Almighty God, RTL 2024 open to the prayer regarding to the helping to the farmers of the Philippines. Lord, tani ipalayo mo sa katalagman sa kintintanan ng mga gapangumas sa siningation. Palayo siya sa katalagman sa kititaga sa kusog gabakot sa adlaw-adlaw nga tanang guys mga katulugon kong gabi full of sleep Ginoo kag sa diin Ginoo nga makabugtaw sila sang makatahom nga pag aga bati lang aga Ginoo kag makapadayon sila Ginoo sa pagtanom sa tanan mga karalutong palayo sa Ginoo sang mga mais kag mga sorghum kag mga humay kag mga tanan nga mga kahoy kag tanan nga mga putas kinatugyan namon nga tagaan mo kusog ipalayo siya sa katalagman sa aksidente sa adlaw-adlaw na bugos na po ni malay isip ansaw na ilang mga bata nga nag-eskwela pakadto sa mga eskwelahan kag mga bata nga nag-eskwela sa adlaw-adlaw nga tanan nga layo pa mismo sa mga eskwelahan ikaw magaputik magapadala sa tanan nga anghel sa paggaid sa ila nga makabot sila nga eskwelahan nga bisan ano kalayo nga sip and sound kag makabalik na maliwat pagkahapon sa ila balay nga sip and sound i-protection ni mga bata during the time ara sa sulod sa eskwelahan Ginoo nga nagapamati isang leksyon tagaw sa leksyon nga bata sa pagtuon nila kabalo kami magposiblesimo kasalig kami kay ikaw ginabalaan Ginoo halin sa una hasta subong alpang omega kag ikaw ang Dios ni Abraham ikaw Ginoong Dios nga may puso o malumok sa tagipusoon nga naga bulig sa tanan-tanan nga nagapangayo Ginoo sa bulig Ginoo gani ginatugyan namon ikaw magaproteksyon sa mga bata sa adlaw-adlaw nga tanan kay ang ginasalig namon sa nanamon sa imo subong guiding prayer na kami Ginoo makabukon how to help the children regarding to the Philippines lugar especially subong lugar nga kung isang mga bata sidalon pa sa mga dinggit tanduga sila magabagaw o bubuo sila sa bisan juta lang Ginoo nga imong kabalaan nga dugo agon makahayon sa gidag Ginoo nga batig nila nga mga dinggit ma-recover ka mabalik sa normal ka makabalik sa pag-eskwela ang mga bata na Ginoo kag hindi Ginoo pagtuguti Ginoo ang virus magasulod naman diri sa pungso sa Pilipinas ka ang mga bata naman maigo ini Ginoo kay hina pa tama ang ilang health Ginoo kag ang ilang mga bugos sa kalawasan gani ginatugyang ginamon simo nga lubusan na gid ang pagbag-o sang kabuhi namon nga maging padayon kami sa pangabuhi nga sip and sound nga wala na kami maginakulbaan kag wala na kami nakadlukhan kag magapadayon kami sa pangabuhi nga katawhay kag padayon kami nga pag-ubra sa adlaw-adlaw nga tanan kag sa pagsalig namon simo ang tanan mga virus hindi na makaupod diri makasulod diri sa pungso sa pinaupangin ay naginoo tayo solusyon ina nga nasyon nagatubang subong sang ang problema nga virus agud hindi na maglapta sa bilog nga kalibutan Ginoo ginatugyan namon gang open vlog prayer vlog 2024 vlog action panggabalik sa pagpangamuyo agod pagbulig naman sa tanan ng mga tao nga nagapangkinanglan sa bulig labi na sa mga tao wala gid sa balay sa ningation kay ikaw gud maka-provide ang tawag pantas sa obra ikaw maka-provide sa adlaw nga tanan taga ikaw bisang kabuhi may pagsalig 100% to 1 trillion nga atas sa inyo sa pangalan sa ngalan sang imo anak kabugto nga sa Ginoong Kristo ang tanan Ginoo nga magrasya abel namon kami magapanuktok kami isa o duwa tatlo sinumusuno simo sideng ara ka nagapamati o isa Ginoo ara ka nagapamati kun kami nagatuo kami Ginoo imo nakita ang taong nagapangamuyo may pagtuo ara ka nagapamati kag kabahi nga hindi kami madala sa mga mga antikristo nga nagamat-amat na pangibabaw kung sino ang matuod Ginoo nga mga reliyon nga iya sang Ginoo Ginoo ani ginatugyan namon simo ang kabakod kusog kabakod sa paglikaw Ginoo sa tanan nga mga evil spirit nga ari sa bugos nga kalibutan kag mga antikristo nga gamat-amat nang giginuwa gani kasalig kami sa imo nga hindi kami malingkang kag hindi kami madala sa tanan-tanan kung na mahimuon sa mga antikristo nga hindi kami madala Ginoo kag kabalo kami posible simo ang tanang nga problema ginasalig namon si wala ka wala gisni tanang ginapangayo ganamon sa ngalan ni Jesus in Jesus name amen.